Obligado ng tanan para sa lokal nga panguluan sang banwa sang Ordan sa probinsya sang Guimaras ang pagpadulong sang linibo ka mga tao sa Balaan Bukid kag ang patigayunon nga pagtaltal sa Biyernes Santo, Marso 29, 2024. Sinterview sa K5 News FM Iloilo 88.7 kay Mayor Crescente Chavez Jr. Ginpayag siningan na plastar na nilang ilang mga plano nga mapabilin nga mataway ang lugar, matalinsay ang dalagan sa trapiko, kag kundiin maplastar ang mga manugbaligya. Samtang ginabanta naman sa 15 mil tubtob 20 mil ka mga deboto ang magapadulong sa Balaan Bukid. Balita nagikan sa probinsya sang Guimaras. Ako si K5 Eric Canyezares para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.